Motorsiklo nagbunggo sa poste matapos nag-overtake sa isa ka salakyan. Driver, pilason. Nakatutok, John Sala, eksklusibo. Pilason kag halos wala na sing animo ang 29 anyos nga driver sang motorsiklo ginkilala kay Rex Piñol, residente sang Barangay Lapayon, Leganes, Iloilo, matapos makabunggo sa isa ka poste sa Barangay Quintin, Lazaro. Suno sa driver sang patrol car sang Super Radyo Iloilo, malayo pa lang ang motorsiklo nagsenyas na ini nga maliko. Gulpi lang dasig-lagan niya, ningagaw sa lusot nga makalusot sakon nga kwanti naigo ya ako sa mirror. Nagbalang-balang to sa puntaw. Nagtabog pang side mirror sang salakyan niya nasa gaid sang motorsiklo sang ini mag-overtake. Suno sa angkas ang motorsiklo nga si Carlo Demetilio, mapauli na kuntani sila sa Leganes sang matabo ang insidente. Gilayon naman niya nagrespondeng makatapos ang Iloilo City Emergency Responders kag gindala sa ospital ang driver sang motorsiklo. Upod kay Cirilo Rintuque, John Sala, 1 Western Visayas.